Matapos ang sunod-sunod nga linukbanay nga natabo sa sulod sang Senate building, nagpost si Senator Bongo sa iya social media nga nagapangabay sa publiko nga dalon ini sa pagpangabuyo. Suno pa sa senador nga handom sini nga mangin matalunsay na ang sitwasyon matapos ang asod-asod nga lupok sa sulod sang mismo o kon sa sulod mismo sang Senate building. Ginpayag pa sini nga sang tion nga ato yara sila sa sulod sang Senado, bagod baan nga mayara sila sang meeting upod si Senate President Alan Peter Cayetano. Sang nagtulutawhay ang sitwasyon, kasunod man sang pagabot ni DILG Secretary John Vic Remulla, gilayon man nga nagpost ang senador upod ang majority bloc nga hindi na magkabalaka ang publiko bangod sa maayo na sila nga sitwasyon. Kababayan ko, kasama po natin ang ibang senador ngayong gabing ito at kanina po nagputukan po sa second floor. Update lang po sa inyo. Pagdasal niyo po kami rito sa Senado na hindi po magkagulo at walang masaktan. Nananawagan po ako sa ating mga kababayan na mapanatili ang kapayapaan dito po sa Senado. Dito po kami habang merong meeting na pinatawag po ang leadership ng Senado. Ay narinig po kami sa second floor kanina. Ingat po kayo. Pagdasal niyo po kami dito sa Senado.